Mayong adlaw sa tanan, ako si Mary Jane Librado, Catechist Coordinator sang St. Michael the Archangel Parish, Hinubaan. Ini ang pito ka sakramento nga gintukod sang aton Ginoong Hesukristo. Ang nahauna nga sakramento amo ang bunyag. Kahulugan, ang bunyag amo ang sakramento nga gintukod ni Kristo nga nagahugas sang sala nga panuldion kag nagahimo sa aton nga anak nga inayupan sang Dios kag nanginganhaan sang tanan nga mga sakramento. Biblical Foundation. Kadtuin ninyo ang tanan nga mga tao sa bug-os nga kalibutan kag himuan ninyo sila nga mga gintuton-an ko. Bautisuin ninyo sila sa ngalan sang Amay kag sang Anak kag sang Espiritu Santo, kag tudluin ninyo sila sa pagtuman sang tanan nga ginasugo ko sa inyo. Mateo 28:19-29. Minister, Deacon, Pari kag Obispo. Matter and form. Matter, tubig. Form. Ngalan sang bata, ako magabunyag sa imo, sa ngalan sang Amay, sang Anak kag sang Espiritu Santo. Epikto. Una, nagakuha sang aton sala nga palanudlion. Ikaduha, nagahimo sa aton nga katapo sang simbahan. Ikatatlo, nagaambit sang kabuhi ni Kristo bilang pari, hari kag propeta. Ikaapat, nagahimo sa aton nga anak sang Dios nga inayupan. Ikalima, manunubli sang ginarian sang Dios. Ikaanom, nagahimo sa aton nga templo sang Espiritu Santo. Konperma. Kahulugan, ang kumperma amo ang sakramento nga gintukod ni Kristo nga naghatag sa aton sang Espiritu Santo sa pinasahi nga paagi sa paghimo sa aton nga mabakod kag hamtong nga Kristiyano. Biblical Foundation. Sang pagkabati sa mga apostoles sa Jerusalem nga ang mga taga Samaria nagbaton sang pulong sang Dios. Ginpadala nila si Pedro kag si Juan sa ila. Sang pag-abot nila, nagpangamuyo sila para sa mga tumuluo agud mabato nila ang Espiritu Santo. Kay bisan nabautisuhan na sila sa ngalan ni Hesus nga Ginoo, apang wala pa magkunsad sang Espiritu Santo sa bisan isa sa ila. Gani, gintungtungan sila ni Pedro kag ni Juan sang ila mga kamot, kag nabato nila ang Espiritu Santo. Minister, Obispo. Matter and form. Matter, lana sang krisma. Form, batuna ang timaan kag dulot sang Espiritu Santo. Epikto. Una, nagadugang kag nagabakod ang grasya sang bunyag. Ikaduha, nagaisa sa aton dugang kapag-on sa kay Kristo. Ikatatlo, nagadugang sa espirituhanon nga bugay. Ikaapat, nagmangin mabakod ang aton relasyon sa simbahan. Ikalima, nagmangin maisog sa pagpanaksi sang aton pagtuo. Kalawat. Kahulugan, ang kalawat amo ang sakramento sang lawas kag dugo ni Kristo, nga ang tao nga magakaon kag magainom sini may kabuhi nga wala sang katapusan. Biblical Foundation. Si Kristo nagsiling, ako amo ang buhi nga tinapay nga naghalin sa langit. Ang bisan sin-o nga magakaon sini nga tinapay, magakabuhi sing dayon. Kag ang tinapay nga akon ihatag, amo ang akon unod, nga akon ginahatag para sa kabuhi sang kalibutan. Kag kun indi kamo magkaon sang unod sang anak sang tao, kag mag-inom sang iya dugo, wala kamo sing kabuhi sa inyo kaugalingon. Juan Kapitulo 6, versikulo 51, tubtob 58. Minister, Pari, Obispo. Matter and form. Matter, tinapay kag bino. Form,
amo ini ang akon lawas, amo ini ang akon dugo. Epekto. Una, nagapalig-on sa aton pag-isa kay Kristo kapag ambit sang kaluwasan. Ikadua, nagatinlo sa aton kabuhi kag nagapanas sang binyal kag mortal nga sala kag nagapatawad sa aton. Ikatatlo, nagahimo sa aton nga mag-isa sa mga Kristiyano kag sa simbahan. Ikaapat, nagatulod sa aton sa pagpakikita sang presensya ni Kristo sa mga kubos, pag-alagad sa mga imol. Healing. Konpisar, kahulugan. Ang konpisar amo ang sakramento nga gintukod ni Kristo nga nagapatawad sang aton mga sala kag nagahatag sang bag-o nga kabuhi. Biblical foundation. Si Jesus nagsiling, "Batunan ninyo ang Espiritu Santo. Kung ginapatawad ninyo ang mga sala sang bisan sino, di ginapatawad sila. Kung wala ninyo ginapatawad sila, di wala man sila ginapatawad." 1 Kapitulo 20, versikulo 23. Minister, obispo, kag pari. Matter and form. Matter, sala. Form, ginapatawad ko ikaw sa ngalan sa Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Epekto. Una, nagabalik ang relasyon sa Dios. Ikaduha, pagpakig-uli sa simbahan. Ikatatlo, nahilway sa walay katapusan nga pag-antos, nga tuga sang mortal nga sala. Ikaapat, may pagidait kag kalinong sang konsyensya. Badlis, kahulugan. Ang badlis amo ang sakramento nga gintukod ni Kristo nga nagalugpay kag nagapabakod sa mga masakiton, maluya kag tagumatayon. Biblical foundation. Gani naglakat sila ang mga apostoles kag nagwali sa mga tao nga dapat sila magbiya sa ilang mga sala. Intabog nila ang madamo nga mga yawa kag ginaplasan nila singlana ang mga masakiton kag nag-alayo sila. Marcos Kapitulo 6 versikulo 12 tubto 13. May ara bala nga nagamasakit sa inyo? Magtawag siya sing pari sang simbahan nga nagapangamuyo para sa iya kag magahapla sa iya sang lana sa ngalan sang Ginoo. Santiago Kapitulo 5 versikulo 14. Minister, pari, obispo. Matter and form. Matter, lana sa masakiton. Form, paagi sining balaan nga pagbadlis kag Espiritu Santo, kabay ang Ginoo sa iya gugma kag kaluoy, magabulig sa imo. Epekto, nagahatag sang pagidait. Ikaduha, may espirituhanon nga pag-ayo. Ikatatlo, napatawad sa sala. Sacraments at the service of the Church. Orden, kahulugan. Ang orden amo ang sakramento nga gintukod ni Kristo sa paghatag gahom sa mga pari sa pag-alagad sa ngalan ni Kristo. Biblical foundation. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Minister, obispo. Matter and form. Matter, pagtungtong sang kamot. Form, mangin pare ikaw tubtub sa katubtuban. Epekto, patin nga indi mapanas sa lili ni Kristo. Sakramento sang kasal. Kahulugan. Ang kasal amo ang sakramento sang pagigugma kag pagkatampad sang mag-asawa. Biblical foundation. Tungod sini, ang lalaki magabiya sa iya amay kag iloy, kag maghiusa sa iya asawa, kag sila nga duha mangin isa. Gani, hindi na sila duha kundi isa. Kun amo,
Indi pagbulagon sang tao ang ginpatiayon sang Dios. Mateo, Kapitulo 19, versikulo 5 tubtob 6. Minister, mag-asawa. Matter and form. Matter, marriage certificate. Form, ginabaton ko ikaw nga akon asawa. Ginabaton ko ikaw nga akon bana. I do. Epekto, permanente kag paragid lang sa ila, hindi mabulag, grasya sang Dios. Life in Christ Commandments. Introduction. Sang nagapanglakaton ang mga Israelinhon pakadto sa duog nga ginsaad sang Dios. Ginhatag niya kay Moises ang pulo ka sugo nga mangin ila gabay sa pagpangabuhi nga nasanto sa kabubuton sang Dios. Ang mga Israelinhon nagatuman sang pulo ka sugo sang Dios. Nangin mahiro pagid ang ila relasyon sa iya. Ang paglapas o kon ang indi pagsunod sang pulo ka sugo sang Dios nagautod sang relasyon sa iya kag nagakabuhi nga wala sang dignidad. Ang pagpangabuhi sang isa kasapat. Ang nahauna nga sugo. Exodo, Kapitulo 20, versikulo 2. Ako amo ang Ginoo nga imo Dios. Hindi ka magsimba sa iban nga Dios. Hinatudlo, magtuo sa Dios, magsalig sa Dios, magtahod sa mga balaan nga mga butang kag lugar, magpangamuyo sa Dios, magsimba sa Dios. Kinadumili, pagsimba sa Dios, pagpati sa mga babaylan kag disparatis, pagsulay sa Dios, pagtambong sa mga sayop nga pagsimba. Ikaduha nga sugo, Exodo 20, versikulo 7. Dili mo paghingalanan ang ngalan sang Dios sa walay kapuslanan. Hinatudlo, magtahod sa Dios, sa mga balaan nga mga butang, magrespeto sa mga lideres sang simbahan kag katilingban, magtuman sa mga panumpa kag panaad. Ginadumili, wala pagtahod sa mga balaan nga mga butang kag lugar, wala pulos nga paggamit sa ngalan sang Dios, pamuyayaw, sayop nga panumpa, indi pagtuman sang panaad. Ikatatlo nga sugo, Exodo, Kapitulo 20, versikulo 8. Pakabalaanon mo ang adlaw sang Ginoo. Ginasugo, magsimba ka kada Domingo, kag sa adlaw nga gintalana sang simbahan. Magpanimbahon sa kapilya, magbulig sa mga imol, maghimo sang apostolado sa simbahan. Ginadumili, indi pagsimba sa adlaw nga Domingo, kag sa adlaw nga gintalana sang simbahan, bangod sang trabaho, kag lagaw-lagaw. Indi pagpanimbahon, dalok sa oras. Ikaapat nga sugo, Exodo, Kapitulo 20, versikulo 12. Tahura ang imo amay kag iloy. Hinasugo, kabataan, maghigugma, magrespeto kag magtuman sa sugo kag laygay sang ginikanan. Ginikanan, magtatap kag magtudlo sang maayo nga binatasan sa kabataan, magtahod sa lideres sang simbahan kag gobyerno. Hinadumili, pagbato kag pagdumot sa ginikanan, wala respeto sa mga tigulang, indi pagtuman sa mga sugo kag laygay sang ginikanan, pagpabaya sang ginikanan sa ila katungdanan sa pagdako sang ila bata. Ikalima nga sugo, Exodo, Kapitulo 20, versikulo 13. Dili ka magpatay. Ginasugo, una, pagtahod kag pagrespeto sang kabuhi sang tawo. Ikaduha, pag-amlig sa kayuhan sang lawas. Ikatatlo, pagpaluntad sang kultura sang kabuhi. Ginadumili, una, paggamit sa mga contraceptives kag droga. Ikaduha, sobra nga pagkaon, kag pag-inom kag pagpulaw. Ikatatlo, pagpatay
ukon pag-suicide. Ika-4, pagdumot. Ika-5, pagpanigarilyo. Ika-6, hindi pag-atipan sang kaugalingon. Ika-6 nga sugo. Exodo, Kapitulo 20, versikulo 14. Dili ka magpangin lalaki o kon magpangin babae. Ginasugo, una, pagkaputli sa pulong kag buhat. Ika-2, magsunod sa sugo sang simbahan, parti sa pag-asawahay. Ginadumili, pagpanghinlawas nga wala sing asawa ukon bana. Pagbaligya sang lawas kag dungog. Pagpangalipay sa kaugalingon. Ika-7 nga sugo. Exodo, Kapitulo 20, versikulo 15. Dili ka magpangawat. Ginasugo, una, pagrespeto sang propiedad sang iban. Ika-2, pagbayad sang utang. Ika-3, paghatag sang nagakaigo nga sweldo. Ika-5, magtrabaho suno sa natalana nga oras. Ginadumili, pagbakal kag pagtago sang kinawatan nga butang, pagdaya sa oras sang trabaho, late o kon absent. Hindi pag-uli sang nakita nga ginhulam nga butang, hindi paghatag sang nagakaigo nga sweldo, 5 por 6 kag alili, hindi pagbayad sang utang, pagpangdaya sa kiluhan, prenda system. Ika-8 nga sugo. Exodo, Kapitulo 20, versikulo 16. Dili ka magbutig. Ginasugo, pagrespeto sa ngalan kag dignidad sang iban. Magpanaksi sang kamatuoran. Transparency. Ginadumili, pagbutang-butang, pagbutig, kag paglibak. Dasu-dasu nga paghukom. Tublok lawi. Pagkutso-kutso. Panaksi sa kabutigan. Ika-9 nga sugo. Exodo, Kapitulo 20, versikulo 17. Dili ka magkaibog sa asawa o kun bana sang iban. Ginasugo, putli nga tagipusoon, pagrespeto sa kasagrado sang kasal, magkontinto sa imo bana o kun asawa. Ginadumili, handom nga malain sa asawa o kun bana sang iban, pangguba sang kabuhi sang mag-asawa, paminsaron nga mahigko. Ika-10 nga sugo. Exodo, Kapitulo 20, versikulo 17. Dili ka magkaibog sang pagkabutang sa imo isig katawo. Ginasugo, pagrespeto sang pagkabutang sang iban, paghalong kag pag-amlig sang pagkabutang sang iban. Ginadumili, pag-angkon kag pag-agaw sang pagkabutang sang iban. Ika-2, paghalit sang pagkabutang kag propiedad sang iban. Ika-3, pagkasakon sang manggad. Amo ini ang napulo kasugo sang Dios.